Bombo Business News. Atansyon na sa aton mga motorista, magabuhin sang sentimos gid ang presyo sang gasolina. Samtang magasaka naman ang diesel kag ang kerosene sa masunod nga semana. Base sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, yari ang posible nga adjustments. Sa gasolina, magayara sang rollback nga 5 sentimos sa kada litro. Sa diesel, mayara sang posible pagsaka nga 50 sentimos sa kada litro. Sa kerosene, posible magsaka sang 25 sentimos sa kada litro. Ginbase pa lamang ini sang International Oil Trading sa nagligad nga 4 kadlaw. Ginaanunsyo sa kada Lunes ang opisyal nga price adjustment kag ginapatuma naman ini sang oil company sa kada Martes sang aga. Sang nagligad nga Martes, Setyembre 30, matandaan nga may rollback sa presyo sang gasolina nga 20 centavos per liter. Samtang nagsaka naman sang 90 centavos ang presyo sa kada litro sang diesel amo man sa kerosene.